Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Bacolod Congressman Gasataya kag iya staff nga si Atty. Mark Steven Mayo nag-file sa ilang COC kay nasang aga. Sang weekend, 4 ka mga anay katapo sang Grupo Progreso. Sa pagpanguna ni Atty. Cesar Distrito, nagpahayag na sang ilang desisyon nga pagbiya sa grupo. Ma-report si Nico Delfin. Dungan nga nag-file kaina sang ila certificates of candidacy Sunday incumbent Congressman Gasataya kag staff nga si Atty. Mark Mayo sa Comelec Bacolod. Kung anong paglantaw sa mga ibante, ilan na siya. Anong sapo natin ang mga na focus na madayon lang at pagtuman or ang pagtukod sa Bacolod City General Hospital. For example, si Atty. si Mayor na Islam of Kings congressional candidate. Wala man ko any idea to the official declaration, but ano sa ako kasi personally nagpabalo ko sa ila sa akong desisyon 2 weeks ago, 2 to 3 weeks ago nga silingkot I would be running as I will be neutral the mayoral race. So whatever decision nila na sabihin mo na respect. Ginklaro nila nga sa idalom sang Nationalist People's Coalition sila magapabilin nga neutral sa tiyon sang kampanya. Si Gasatayang liwat nga magapapili sa pagkakongresista sang syudad kag magapapili naman si Mayo sa pagkakonsihal. Ilaman ginsiling nga wala sila sang ihibalo tuoy sa nagalap na nga listahan sa mga kandidato nga nagaangot sa ila kay anay Congressman Albe Benitez. I want to partner with the Office of Congreg in terms of local legislation para mas mapasanyog pagiti ko na ng mga programa nato nationally, especially nga nga Bacolod City General Hospital. So we have to back it up with local legislation. So kinanglanon nila naton sa City Council. Si Benitez ang natalana nga mga inkasumpong ni incumbent Mayor Evelio Leonardia sa mayoralty elections. Sang Sabado, formal man niya ginanunsyo ni anay Konsyal Atty. Cesar Distrito, upod si Iloy nga si incumbent Councilor Simple Distrito, Councilor Bart Orola kag Pau C, nga anak sa nagtaliwan nga si Councilor Elmer C. Silang nagdesisyon nga magbiya na sa Grupo Progreso nga ginapamunuan ni Leonardia. Gusto ko man nga magpasalamat sa oportunidad sa 3 ka eleksyon na nag-agi nga ako nakaupod sa Grupo Progreso under kay Mayor Bing Nagbiya. We separated our ways without any rancor or ill feelings towards each other. Madaming salamat kag mabuhay ang syudad sa Bacolod. Silang natalana maga-file sang Certificate of Candidacy buwas dungan kay Benitez. May the best man win naman ang nangin reaksyon ni incumbent Vice Mayor Elcid Familiaran sa pagbunggo sa iya ni distrito sa Vice Mayoralty elections. Kahapon, nag-file man sa iya Certificate of Candidacy si Atty. Eduardo Padeos bilang independent candidate sa pagkakonsihal sa Bacolod. Ginapaabot na sang pumunuan sang Comelec Bacolod nga mas masako masunod ngayon adlaw para sa filing sang COC sa mga kandidato. Pero liwat sila nga nagapahanumdum nga dapat ipaiway ang mga gimmick kag iban pa nga aktibidad nga sarang dagsaon sang tawo sa sulod kagwa sang Comelec compound ilabi na karon nga may pandemic. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.